Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Karon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:52. This time check is brought to you by Badat, bulig. Mga development sa padagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon balita, banat bulig mga palayag na sa sining adlaw, mga kaaksyon sang Martes. Yari kita sa ika-19 ng petsa sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang nga Oxlang? Kita sining mga inoras maro sa diyaman diri sa syudad sa Bacolod kay ti may competition ang mga traffic enforcers naton under sa bitaw. Sino ayan mapalaro no? Sa sining na judge kay nang nangin traffic enforcers 2022 may top 3 kita ka winner aton hibaloona karon mga kaaksyon diri sa aton sining pangalagan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kalakip man sa to sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kalakip man sa mga kaaksyon ta nga sa oriental side nga bahin. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kaga sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimarasa, nagapangamusta kami dira sa inyo mga kaaksyon sa taga-syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Inantique, tubtob sa malabutan sa atong sining pagwaragwag. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugaya aton hibaloon ang mga reports sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon!
radyo. Tig palanyaga na gid man no. Sige sa mga kaaksyon tada pag plastar na kay manyaga na tasam targa pamati kita diri sa aksyon na BBB. Hatagan ta kamusang mga balita karon dugay-dugaya. Upod ang aton sining mga aksyon reporters mga kaaksyon. Sa kinanda ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaw punta sa aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa pagpangunagin pangunahan ni Gob Lacson ang pagpanagtag sang insentibo sa Peace and Environment Volunteers sa Silay subong adlaw. Kagiban pang mga balita sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kangtanan sa top 3 wearers sang Maskara Dancing Traffic Enforcers 2022 ginhingadlan na karon dugay-dugaya. Samtang sa BCPO naman nga balita, Bacolod City Police Office may deployment plan para sa Ondas 2021 mga sementeryo temporaryo nga pasiradan. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, nukpo mag-deploy o mag-paamtang sang pulis sa mga patio sa probinsya. Kalakip man sa banwasang kalatrabaho, amay nga ginakusar nag-rape sa iyang manak, nagikog patay ining biktimaho. Samtang sa patrol nga balita ni Aksyon Eden Abuso Task Force Disiplina nag-pull out sa Ayala Malls matapos ginaligar ginako sa mga security guards sa Ayala ang responsibilidad sa pagpalinya sang magaparehestro sa Comelec. Mga tao nagdinaguso kay na sang aga. Samtang sa ato sini balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib o 5,000 ka dos sang Pfizer vaccine gintinguan nga mapaubos sa sining simana. Samtang sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, DepEd nagpagwa sang memorandum bilang preparasyon sa pilot testing sang face-to-face classes. DOH ginbalabagan ang no COVID-19 vaccine, no salary. Kag DOTR ginaduso nga madugangan ang passenger capacity sa mga POVs. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines karon lang dugay-dugay mahina ang kalaban. Sige samtang nga pahunay-hunay kamo sa sining nga udto, i-like lang kag i-share ang aton sining programa sa Aksyon Balita Banat Bulig by Aksyon Radyo Facebook page mga kaaksyon. I-like lang kag i-share tapos ipadalang inyo sining nga mga mensahe kay tirahon tayo na dugay-dugay sa aton sining nga
pangalagan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang kaya rin ang resultaho sa unang draw sa Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sa Martes, October 19, 2021. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Resulta 38 kag 29, liwat 38 and 29. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaksonta, tirahon ta na ining mga nag-likes kang nag-share sa aton sining programa sa kay Alex Puentes, may lang pagpamati, Gian Resisio, may lang pag-monitor, kag Tidi Toquero Sr., Jolina Alpay, Aaron Silin Obivica, no? May lang pagpamati, and Humalumina kay Romel Cardinal, Liberty Binitin Ubaldo, Lisa Montecastro Narciso, sa kay Noel Itsanova, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Tomas Brunyola, Ricardo Nabor, Freddy Poras, and Noel Zambales kay Ani Tia Isoga, Ana Sinoro, sa kay Fernie Española, Imbong Jocampo, Paul Spat III, kag Flor Edka. May lang pagpamatea. Kag sa iban pa naton nga mga kaksyon, no? Ronel Cardinal, may lang pagpamate, and Ricardo Nabor, and sa kay Martin Aliling, Ronel Acuyong, Roslyn Colinco Baldisimo, okay, kay Gian Resisio, may lang pag-monitor. Kay Jovi Monares, may lang pag-pamate. And sa kay TD Toquero Senior, ga-monitor sa Barangay Saga sa Bago, no? And Elvira Hilogo sa Charito Heights, sa kay Lisa Montecastro Narciso from Doha, Qatar. May lang pagpamate. Tomas Brunyola, Lisa Joy Ilon Amoroso, may lang pagpamate. Kag happy birthday lang kay Cara Ilon kag Rinaldo Guadalupe Sr., no? Happy birthday. And sa kay Alinmar Lincoln, no? Star Mayo, monitor man si Vanessa Mayo, no? May lang pagpamati. Melchorita Ferrer, may lang pag-monitor. Alex Fuentes naman, no? And Gian Resisio, no? Dari sa dalom si George Gargasiran, presensya ko, no? Thank you, gid Sir George Gargasiran. And sa kay Donald Kabasag, may lang pagpamati, no? Donald Kabasag. Ayos, sige. Daligid lang mga kaksyon na standby. Manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Alex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Huli! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12, Jess ng aton oras, 12:10 na mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon ta, standby na sa report ni Aksyon Eden Abuso na hunta sa Patrol Dugay-Dugay. Ini ginarekomendar ta sa inyo, no? Life Extension Coffee Mix, mga kaaksyon. Ang Life Extension Coffee Mix or LF Coffee Mix, ang pinakaunang ready-to-drink coffee mix nga may vitamin D3 nga makabulig pabaskog sang inyo immunity. Ang LF Coffee Mix, mahamot siya, mananam kag insakto gid ang sabor nga sigurado magustuhan sang tanan nga mahilig sa kape, mga kaaksyon, no? Mag Life Extension Coffee Mix na kita, may kape ka na Katuantang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol. Ini may kang tanan sa Task Force Disiplina. Nag-pull out kaina sa Ayala Malls matapos ginaligar ginako sa mga security guards sa Ayala ang responsibilidad sa pagpalinya sang magaparehistro sa Commission on Election. Mga tao nagdinaguso kay nasang aga. Anong latest nga sitwasyon? Kagiban pa nga balita sa patrol, we have Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden! Action Rex na pala na itong i-report ni Task Force Disciplina Head Wilfredo Dolingo kaya Vice Mayor Alcid Pamilyaran ang natabo kaina sa Ayala Malls aga pa kay sila ang nag-pull out
ako na task force discipline nag-pull out sa ulihi nga adlaw na lang ni Tani sa satellite registration dira sa may Ayala Mall. Matapos nga ginako na lang sa security guard sang mall ang responsibilidad sa pagpalinya kag organisa sa mga tawo nga tuyo magparehistro. Sisunod kay Sir Dolingo kay Ina Action Rex, ginkakibot ya nga samtang gina-organize bala kasi pag-abot nila alas 4 ang mga pag-inabot sang iban nga magalinya nang ginpalapitan sila sang head sang security sang mall kag ginpahayag nga may mando sila nga halin kuno sa babaw wala sa kabalo kung diin kuno nga babaw. Kaya sila ang organisa na lang kag hindi na kinahanglan ang bulig sang task force disiplina kag sang kapulisan. Mga inadlaw antes yung subong adlaw action rec ginpabayaan lang man to sila nga nagbulig kasi organize gani ang paglinya tungod nga ara sila joint forces kung baga nga pagpatuman sang minimum health and safety protocol. Si Ambal ni Dolingo sa bylaw sang isa lang dapat kalinya ginhimo ini action rec na 5. Rason nga nagdinagusto syempre ang mga tawo kag wala na sang social distancing. Ginambal man ni Dolingo nga nagtuga ini sang stampede, nagkaladasma ang iban iya nga nagalinya kag mayara pa sa nagkaladulaan sang cellphone. Pahayag ni Dolingo wala sila sang may gin-issuehan sang ticket sa paglapas sang minimum health and safety protocol. Bangon nagsunod lang sila sa ginhambal man sang security guard kag kung siya kuno ang pamangkoton ang nagmando kag ang head sang security ang dapat nga tagaan sang citation ticket. Bangod sila man ang nagduga sa pagka-disorganisa sa nasambit nga linya. Pamati naton si Task Force Disciplina Head Wilfredo Taba Dolingo. Bago pa man lang amo to nag-pull out kami dati amo na to nakalatabo ang nagkalastampid na wala na ma-disorganized taga nangayo man sila bulig sa kapulisan sa primero sila lang kami yan nag-pull out na pagkahambal sa to nila na sila na lang ang bahala. Why naman kami kinanglan? Ang natana mo siya, nagkalastampid, may nagkaladulaan sa cellphone, may nakaladasma. Ilan na yan sa laptop, no? Ipaara man actually, pabalota man na sa aton nga head sa task force disciplina nga mo si Vice Elcid sa wala pa ko ka palapot siya, no? Pero nakita na naguro sa mga post namon sa amon nga FB sa task force disiplina. Pero mai-message ko sa karon why pa ko ka mabalo siya sa mga kalasabo dito. Keep security na kambal. Subong adlaw action rec sa last day, was nga adlaw tugtog sa Oktubre 22 dito naman sila magabantay sa Robinson's Place Bacolod pero kay Dolingo na sila nakamit na sila kagapon sang headman sang security kag sang management sang Robinson's Place Bacolod para sa patigayunon nilang tikang para malikawan nga mangin super spreader event ining paglinya pagdinaguso kag pagdamo sa mga tawo nga nagapahingagaw parehistro kay tubtob Oktubre 31 na lang ini nga kumadumduman ginpalaway pa sang COMELEC gani ang ining voters registration. Pilang ginakomoda subong adlaw action na din? 350 action rec. 250 lang? 350. Doon nag 500 naman na nagligad. Subong ginpanubuan naman nila? Yes, action rec. Kasi may ginpalayag to si Attorney Kanya, bala mo, na 350 lang bangod na may mga ginahikaparman sila bala action rec sa ila, sining na opisina. Sorry. Aksyon na din? Nano siya? Na... nasalamukan siguro sang sang komisyon ng eleksyon daligid lang, no? Kay balikan ta si aksyon na Edadaboso gikan sa patrol. Mga ka-aksyon na din? Yes, action rec. 350 lang gali bangod nga may ara sang ERB hearing. ERB hearing? Halin gid sang Lunes sa subong? Subong nga adlaw, action rec. Okay. Pagka tibos siya, pila naman? Bawas action rec, mga usually, ang ginapalinyada nila, 350 to 400 ang walk-in ina. Magkuton pa karon si Attorney Kanya kung paglambot sa Robinsons, kung pila naman. Kay
At sa motong nagligad, yung nga palayag, 350 to 400 ang walk-in. May lain nga linya para sa senior citizens. Kag lain man action rec sa, sa mga senior citizens, kag PW. Balita rin sa patrol, ang ka-action ni Action, Ida Naboso. Una sa Brito na sa Action, sa Bacolod, Action, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Naboso. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Las 12:18 na nga tunuras 12:18 na mga ka-aksyon. Life Extension Super Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Patuantang balita ni Aksyon Dale Salazar dira sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa resulta na ho sang top 3 winners mga kaksyon. Sinuayhan ang mapalaro no? Sa ginpatigayon, blakay na sa ngagag nga Maskara Dancing Traffic Enforcers 2022. Alam taon ta kung sino ini sila. Kagati halin sang pandemya, liwat naman nga nagbalik, kabayunta nga magsigisigi na ini, no? Hindi kuan gid la, magdugay gid. Kag si Mayor ang may ginbuyan nga mga minsay kaina, samtang ginaward ang pasidungog sa sining napulo ka mga traffic enforcers. Sino ni sila? Yaring kauda sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale? Action Rex, wala din lamang dugay, natapos na ang awarding ceremony para sa Maskara Dancing Traffic Enforcers Competition 2021. May pilaman din Action Rex ka mga city officials ang nagtambong, ilaban na si Bacolod Nerving Nadia, Councilor Renesito Novero, kag si Councilor Israel Salanga. Action Rex, yung mga city officials na nagtambong sa sining awarding ceremony sa sining competition. Action Rex, according kay Mayor Bing I-recap tato biyanay Action Del kay ina sa presentation kada traffic enforcers tong partisipante tag pila ka minuto tong ilang kay-kiay ang pag-traffic nila. Polarias Action Rex 5 ka minutos ginatagan nila sa tempo, no, 5 minutes, no. Kaga music same man sa gihapon, kung ano ang music ni contestant number 1, amo man ang music ni contestant number 2 asa contestant number 10 Action Rex, no. Kay sa pulo ini ka mga traffic enforcers, siyam diri ang mga lalaki kag isa diri ang babae. Action may babae so, pa? Ikapila to nga number ang babae kay naman? Ika number 1 gid siya. Number 1 gid siya. Siya number 1. Sa dito ang number 1 Action Rex, no, kay ang unang ilan nga pasunod ni mga dronats mga din patigayon. Kag mo balasa kadamo-damo sa mga traffic enforcers nga may abilidad sa pagsao, tining pulo o humalin sa sobra 20 Action Rex. Pila gid sila tanan nag-participate ni sa contest ni? From 16 Action Rex, 16 down sila sa pulo, no. Hindi more than 16 ini sila, no, kay kumbaga do may regional level, national level, hanggang uli ito mo na yung international level. Bacolod level. Ang Bacolod level, ako rin sila ang nagpasundayag, no. So kaina Idra sa may Dalan Lacson, sa may North Drive, traffic na Action Rex ya. Gani? Wala na gandar ang traffic lights. Sino galing chief sang traffic management unit? Subong? Si Police Major Ruel Culanag. No? Police Major Ruel Culanag.
Siya na ang nagapamuno sang DITA o kag Traffic Management Unit Action Rex, no? Kag amo na bala siya sining nga inisyatibo pagpamuna man natigayon ang inyong aktibidad Action Rex. Nga subong bisang wala sa Mascara Festival, nabatsagan sa gihapon ang spirit sang Mascara Festival according kay Mayor Bing yun ang the Action Rex, no? So sa aton sining nga winners, may Action Rex sang first place naton. Siya ginang grand champion. Siya ning grand champion? Si Traffic Enforcer Jemar Valencia. Si Traffic Enforcer Jemar Valencia, first place. Ini taga din siya? Taga Purok Malipayon, barangay 35, wala or 30, lugar mo sa Action Rex. Bata pa rin sa Action Rex, no? 29 years old pa lang ni si Traffic Enforcer Valencia. Uy, kada picture niya? May nakaina naglain niya pamatsyag. Siya nagling naglain itong pamatsyag kay na? Yes, siya kay na ang nagasimot-simuti na kamentol, no? Kay according siya, ante siya nagsaot, nag-inom siya soft drink sa Action Rex. Amo to naglain na niya sining sobrang nga kainit guro, mantiaga pa kay na mo. 2017, sa nag-start ini siya bilang Traffic Enforcer Action Rex. Kag according sa iya, before, sang di pa siya Traffic Enforcer, dance instructor, gina siya Action Rex. May alagay siya sang background. Dance instructor ni siya? Dance instructor siya. Kung may mga festival sa mga siyudad sa Talisay, kag diri sa Bacolod City, lagat coach man siya ka Action Rex sa pagsaot. Rason nga amo ni no, ang sining nga talento ginpakita niya sa final round sang dancing Traffic Enforcer 2021 Action Rex. Pamilyado naman ni si Sir Valencia kag dira siya sa may Ramos Lacson na assign siya sining regular duty Action Rex sa pag-management sang lakas sang trapiko. According sa Yati, though wala man siya nang budayan Action Rex, siya sining performance kag daw na adad naman siya nga mablabisan laba ang traffic or heavy traffic. Siya ti unti nga sining duty, sige-sige siya kung Action Rex, no? Siya sining trabaho kag amo natis makapitik man siya sining lawas para maghatag man sang entertainment sa mga motorista. Ilabi na sa tion sang heavy traffic Action Rex. Ang second place naton si Greg Leonaras, and then ang third place si Araceli Abala. Pilaning price gani sang first place ni Axondale? May diya ka? 10,000 pesos. About 10,000 plus may mga gift pack pa ni? May gift pack, isa kasako nga bugas, kag dati kaina si Councilor Israel Talanga, nag-pledge man sa Action Rex nga may ipa-follow up siya. Ipadalayin na lang, no? Sa top 10. Sa tanan nga mga top 10. sa tanan nga top 10 kay Councilor Salanga? Dumiyaram. Ano siya usan lat? Ano siya usan lat? Nag-judge siya. Nag-ikat sa mga judge. Abi ko, hausan lat ang iya? Joke lang na. Basta may ipadala lang siya sa napulo ka mga kontestanta. Yes. Sino tong second place? Kag pilang na bato niya? Si Greg Leonara, second place, 6,000 pesos. Plus iban pa na, no? Ang third place, si Araceli Abad, third place. May amo ni siyang babae? Pesos. Hindi, ang babae Action Rex, si Kalima, si Ma'am Hazel Nagar. Ate Araceli man lalaki niya? Lalaki ni siya. Dumabaya ngalan niya, no? Si Araceli Abad, third place. Araceli Abad, third place Action Rex, no? Kaya iban diri, may mga edad na, pero sige hapon sa pagkataw sa tunga sang intersection Action Rex sa pagman sang trapiko, no? Ang mga wala nagdaog sa top 3, meron tagi hapon sang premium Action Rex nga 1,000 pesos kada isa sa ila. Alin sa fourth place nito down 10th place. 1,000 pesos din batunon plus mga ibang padaguro. Correct, no? Meron sa Action Rex ang 1,000 pesos gift pack, and then tayo mo na token, certificate, and then tayo mo na may plus points sila kay Circular Lag. Si Kwan niya ang chief nila, why naghatag? Si Sir Martyr, ano na niya, ang BCPO? Ang Kwan ang sa BCPO, ang chief pala sa traffic management,
Sir Kulanag. Si Sir Kulanag, may gin-share siya? Wala man sa Action Rex naka-mention. Oo. Kaya sininga speech. Kaya kinanagapay mo sa sininga speech Action Rex. Okay. Nagapasalamat siya. Sa gintakita man nga, bigat sininga traffic enforcement Action Rex. No? Kagamay initiatives under sininga leadership Action Rex. No? Under kay Police Major Roel Kulanag. Sino tong fourth place ganito? Lawaga to, election dahil lang 4 to 10 place? Fourth place, si Jay Arazo. Fifth place, si Traffic Enforcer Hazel Nagar. Sixth place, si Richie Navarra. Seventh place, si Gary Gonzalez. Eighth place, si Randy Ecraela. 8th place. Ninth place, si Rocky Leganada. Kag 10th place, si Jomar Langote. Action Rex, no? Actually, kung pamangkota mo Languti ni kung lang guste? Ah? Languti kung lang guste? Langote na Action Rex. Okay. Sige. Kung pamangkota mo yung mga traffic enforcers, daw wala din sila Action Rex nag-compete. Kumbaga, ka-friendly competition ng Action Rex. Nga wala labot, nga naghatag ng kalingawan, kagati, amo din nila sila nga trabaho, Action Rex. Kag nagapasalamat man sila sa initiative ng Sir Kulanag sa pagpatigayon sa sining aktibidad ng Action Rex. So kay Nelson na mention na si Mayor Bingo Naladia nagatagdiri sang mensahe nga according sa yati added attraction ining competition para sa siyudad sa Bacolod Action Rex. Nasunod siya bisang wala subong sang Mascara Festival, mga street dancing competition, barangay kag school category. Mabatsagan sa gihapon no ang spirito sang Mascara Festival. Bangon sining ginpatigayon sang bitaw under sang leadership ni Sir Kulanag Action Rex. Sino ba daw yung mga judge gali ni kay na to? Ang mga judge, Damo Action Rex, si Doc Ramil Uy. Oo. Isa sa mga judges. Araman si Councilor Salanga. Si May Castro, ang Public Relations Officer sa Quezon City. Okay. Kag araman si Sir Luis Gonzales, ang PSA Action Rex, PSA Chief. Oo. Diri sa may Negros Occidental, kag Bacolod. So sila ini ang mga judge. Bali apat sila? Apat sila Action Rex, ang chairman, amo si Councilor Israel Salanga. Okay. So kay namo to no, samtang nagakagiting init, nagalantaw man ang mga judges ng Rex kag nalingaw man no sa performance sa sang pulo ka mga finalists. Ang nag-champion Action Rex, siya man yung nagbaton sa special award, nga Asan Choice Award, no? Kasi nagbaton mo siya sang additional 5,000 pesos worth. Dali lang kay balikan tanay si Action Dale Salazar sa nautod nga balita gikan dra sa Bacolod City Government Center angot sa siningin patigayon nga Traffic Enforcers Competition or Traffic Enforcers Mascara Dancing kaina dra sa Ramos Lacson, no? Kay natong competition sa nga Web Action Dale Salazar, balikan ta Action Dale. Yes, sa na-mention ko Action Rex, ang grand champion nato nga si Jemar Valencia, siya may nagbaton sa special award, nga sa Choice Award, nga nagbaton siya sang 5,000 pesos worth of gift pack. Wala niya labot sa mga prizes Action Rex nga iya sininga nabaton, no? So, ano ba? Ang portion sang palihag ni Mayor Bing Lunardia siya sininga inspirational message. Ang interview mo sa kay Traffic Enforcer, sino ganitong nag-first blam ay ara ka na? Kay wala lang Action Rex dugay, natapos ako sa interview. Okay. Ang cellphone nga tawagan dili na record. Sige, pagarunan ta si Mayor Bing Lunardia nay. Si Mayor Bing Lunardia gamay nga palayagan sa alkalde sa Bacolod City. So, kabay pa manurture ta ipag-ini, no? So, kabay pa nga masigi ini nga practice because this gives more life to our public service. Kag this will also be somehow a source of inspiration sa aton pumuluyo. Kag para subong niya for this particular day, it is also in the spirit of celebrating the Mascara Festival. Kay baloko, para man sa inyo tanan-tanan, hidlaw-hidlaw nagkikita sa Mascara. Diba? Can you imagine every year in and year out, sa una we look forward to the Mascara Festival? And yet, doon nakatuig subong sa gunson na Mascara. I hope
things will dramatically change that by next year pwede na ta ka Mascara Festival. So, depende na sa lakas ng COVID. Kaya ganun pa, hindi ako pagpa-istorya sa COVID kaya karon malubid tadi. So anyway, Actually, next portion congratulations. gid lamang sa nga tingog ni Bacolod Mayor Bing Linadia nga sa City hopefully next year kung magmaayo ang COVID-19 situation diri sa may syudad, makapatigay na kita sa Mascara Festival since wala ka to election Rex nga nautata ining celebration bangod man sa COVID-19 pandemic action Rex. So para mo ni pinaka-latest ring sitwasyon diri sa may headquarters ng BCPO po today nahamtang ang dito office action Rex. Ini mga traffic enforcers diri naton na balik na sila duty in a wala action Rex after sa sininga competition kag tiyan mo na no nag-enjoy ang tanan ilabi na nga atong sining mga top 3 winners. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligid lang sa mga kaaksyon ta. Pwede ba lang maghubi na may dadidad Nagang report na aksyon na Dale Salazar ngayon yun nabatihan. Wala ginamang madugay. Builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sa Cagaw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ariyaw pampakinis, pampaputi sa aton nga kutis para nga makasiling ka, wow, daw kutis porcelana, no? Santon Plus Herbal Soap, mga Marlon Hinavia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa palayag ni Goblakson ginpangunahan ang pagpanagtag sang insentibo sa Peace and Environment Volunteers sa Dakbanwa sang Silay subong nga adlaw. Kagiban pang mabalita gikan sa Kapitolyo. Yaring kauntan sa report ni Aksyon na Marlon Hinavia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Action Rex si Governor Abang Lacson Ara sabong sa may Silay Civic Center kay pangunahan niya ang pagpadayon sa paparagtag sa incentives no sa mga community-based environmental volunteers nga damlag lang gintukod sa nga provincial government sa bulig ini sang 303rd Infantry Brigade para nga makabulig pa sanyog sa ring kampanya sa pag-amlig sa mga nabilin nga kalasangan sa bugos nga probinsya Action Rex kamant kahapon ining pagparagtag sang insentibo ang ginpatagayon dito sa may San Carlos kag siyudad sang Sagay susubong nga adlaw dara naman sa may siyudad sa Silay Civic Center kaya provincial government may aragin pain nga 1,500 pesos kada bulan nga matawag taman nga allowance sa sa mga volunteers halin sa bulan sa Hulyo. So Hulyo, Agosto, Setyembre sa manasa ang ila sini
nga pagabatonon. Hulaton talang karon kun ano ang resulta sa niya. Kay ti sa nasalita na subong sudi aragid si Governor Lacson sa syudad sang Silay. Salawan ko lang anay kay sa mga aga parayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Nagkaroon sa hapon Action Rex official nga iga lansar ni Governor Bong Lacson upod ang mga mayors, no, local chief executives via Zoom lang ni siya kay ilansar ang ginatawag nga QR code ID system. No, QR code ID system, QR ti ang quick response. Ang tinutuyo siri parang mapihogid nga ini mga vaccination cards nga gin-issue sa mga fully vaccinated Negrense, masigurado nga hindi piki Action Rex. So may ara kay na gin-present diri si Attorney Diaz sa sa ding opisina, serbi ini Action Rex man nga daw ala command center man. Mayara sa monitor kita dali sa amon kung paano mo ma-check ang imo sa ding ID padulong sa ginatawag nga QR code system Action Rex. Kung isa sa konta medyo masulo-sibod-sibod gawa kay kadamo kasang agyan. Pero importante nga ma-download sang tagsa ka mga LGUs ang ngalan sang ila sa mga residente nga fully vaccinated para nga masulod sa ginatawag nga MIS. Kay tinguwaan sa provincial government nga medyo mapadasig-dasig Action Rex ini pag-issue sang QR code nga ID. Kay inang vaccination card niyo na Action Rex. ID lang na siya, card lang siya. Hindi ina sa Action Rex evaluan kon authentic o kon why. Kung hindi ba papasulo sa ginatawag nga QR code. No? Kay ko maduduman nagligad nga Lunes, so kung kahapon lang nagumpisa na ang vaccinated flight mo sang PAL, sang Philippine Airlines. Kapon na? Kapon 18. October 18 to November 29 na siya. Mayo Action Rex kay ang feedback kadabaton ni Attorney Diaz. Why sang sila nga problema daw ka smooth bla. No sang biyahe sang PAL Manila Bacolod, Manila. Pero kung fully vaccinated ka, may card ka, agway ka pa Action Rex pakasunod sa kinatawang QR code, mabalubudlay kay hindi maskan imo sa nga vaccination card kung wala authentic na kun waay, no? Bangod way mo papasulod sa kinatawag nga QR code. Tiya man nagdatinguan sa provincial government nga ini tanan nga mga fully vaccinated nga individuals nga may vaccination card ID kinalang makasulod ka sa kinatawag nga QR codes. Tiya mo na ang isa sa agenda nga hambalan karon ni Governor Bong Lacson with the mayors, kay tanang nga mga mayors sa Sundarex, nag-support man sa siring ideya, inisatibo sang provincial government. Kaya na ano ba na singit man kay Diaz ang pamangkot la, kung bala ini para lang sa Negros Occidental. Siring ni Diaz, yes. Sila nga kay kung maghilabot kami sa iban nga syudad. Basi kon mareklamuan man bla. Sila nga Negros Occidental na ya. Te ang iban da ya, te way naman sa ibang ginatomoda, kundi ang Bacolod City. Gani man. Sila nga Diaz maghilabot kami sa iban. Okay man tani kung magupod ang Bacolod City para nga isa na lang Action Rex. Gani man. Kung kay manti siguro may mga inagyan, nagligad, plus ka daw mayara sang bungguan ay posbong politika, ti Amal Diaz. Dili lang taya, Negros Occidental niya. Likaw na lang sa mga kunano dang hambalanon bla? Oo. Ti sa quarantine status kanito way ganito nagsalalanto. Gani. Dili pagi sa QR codes nga medyo masibod ay Action Rex ni. Kay may nakalusot ka bay nga mga peke nga muna vaccination card. Ti ang Negros Occidental ma-concentrate lang ya within sa Negros Occidental lang. Kung loyag maupod ang sunod sa Bacolod Hambal de Diaz, way problema, welcome gid. No? Yari sa Diaz angot sa igalansar karon ni Governor Bong Lacson nga QR code ID system. But as of now, all our LGUs are uploading the list of vaccinated individuals kag inisubong na process na sa aton nga
ICTD and later, no, within the day, I think pwede na ni ma-launch ni Gov officially, and we will give the links to all the mayors, all our LGUs para ma-disseminate pagit further sa tanan nga mga fellow Negrenses so that if they want an ID with the QR code, hapos na lang, no? And ang aton LGUs, hindi naman gudlayan nga sila pa ang isa-isa hatag sa imagine, planaton 300,000 and our target is 1.8 million. Kung ang LGUs pa isyuhan to sa mga IDs, can you imagine sang kabudlay, kagkahinay sa proseso. But with this, ang tagsa pwede na sila yakadirekta pa-process issues ang ila ID3 sa aton nga MIS portal. Karay lamang sang palayag ni Atty. Diaz Action Rex. Singit ko lang kay subong adlaw may ginpadala naman nga dugang supply ang provincial government COVID-19 vaccine sa mga nag-request nga local government units, mga lapit-lapit 7,000 ka doses sang nagkalain-lain nga sahi sang COVID-19 vaccines ang ginpadala sa mga nag-request nga banwa kag syudad. Kabay pa nga ininggin palayag ni Governor Bong Lacson nga pag-abot sa bulan sang Pebrero sa 2022 malabot na naton diri ang ginatawag nga herd immunity. Daw balabalaan na gidi ang kampanya magamo ning hugad action rex malabot ning February nga herd daw mo lang immunity. expected nila nga by February ti pag-open gid sang kampanya daw kabay unta lang nga ti maghinuganas naman eh. Oo, ti ang surat sa Bacolod dapat mo man. Kay kung herd immunity ang Negros Occidental, ang Bacolod yaway pa. Hindi gyapon magsanto ang sorry Gani man. Ti mayong kampanya sa Negros Occidental sa Bacolod ya basi kon magbangian. Kinalan Parehas maparehas gid, action Rex. Report kikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action mga Rod Sinubuya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinavia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Radio Philippine Standard Time, las 12:44 ng aton oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sige, daligid lang sa mga kaksyon taha, may tisi, kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was... Ayos, may lang ang pagpamati kay Roland Octavio, no? Nagpamati dira live sa Regent Alihis, may lang ang pag-monitor Roland Octavio. Kay Roel Hipilga, may lang ang pagpamati Roel Hipilga, sa Bacolod ko na fully vaccinated pero talisay ko ga-star. Paano ko kakuha sang QR code? Inquire lang kung din ka nagpabaksin to, Roel Hipelga, no? Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor, Rochelle Folincio Susana, Utay Benedicto, gatamyaw lang kay Kapitan Sergio, libre, Joseph Kalingkag, kag Cyrus Dibuyan, sa Barangay Manlukahok, si Palay City, no? Sherwin Hugos, nagpamati sa Santander, Isabela, Neil Brian Baluwes, may lang pagpamati, happy birthday lang gali sa bayaw niya nga si Clyde D. Ases, no? Dara sa Manila. Salamat gid kag happy birthday lang, no? Inday Blasa, may lang pagpamati, Mr. Milili Oligo. Thank you gid. Maria Teresa Hofilinia, Eric Rojo Asyado from Quezon Metro Manila, and Angela Gayon Dato Castillo, saludo ako sa mga traffic enforcers. Okay. Angela Gayon Dato Castillo, no? Kunila Paran dira sa Pandanon DSB, may lang pagpamati. Okay. John Derek Gasataya Tamayo, no? Kag pamilya Ordonez, may lang pagpamati dira sa Tanguba. Okay, tamyaw lang si John Paul JP Ordonez, happy birthday. Ayos. Alin sa kay John Derek Gasataya Tamayo. Okay, sa kay Norelia Sumalde, may lang pagpamati dira sa Regent Pearl, no? Norelia Sumalde. And Gab Sianson, may lang pagpamati Gab Yanson, Jenny Solgon, sa kay Lorna Diligencia from Cadiz. Thank you, Gida. And tamyaw lang gali sa manager sang EGNC Negros Security Agency. Ayos. Halin sa kay Gab Yanson. Barrio Garay, salamat, Gid. Neil Brian Baloes, Lunila Tarosan, Joseph Pacifico, may lang pagpamati sa Mayor's Office dara sa San Enrique, si Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Killer Abada, and Carla Selva kag Elmore Lorenio, no? Thank you, Gida. Sino ning in-check ni? Di ko mahibaloan ni kay nin-check ning gatamyo kay Mr. Mililio Ligo, no? Jerry Limaco sa Bangga Tutong Filisa. Salamat gid Jerry Limaco, no? And Roth Colalier, may lang pagpamati, no?
Reggie Valencia Tilanas, kag mga vendors boy sa Villamonte. Salamat gid, Reggie Valencia Tilanas. Aaron Silien Obibika, na tamyaw ta na ni Kayna. Salamat gid. Okay. Anali Elizalde. Salamat. Madam Virginia San Antonio Alpenda, shout out lang sa anak niya nga si Roslyn Bison kag sa iya pamilya sa Calatrava. Gapamati gid sila now. Thank you gid Madam Virginia San Antonio Alpenda. Ayos. Sige, may aripas dalom. Lang taon tadi anay yun. Basi may nabilin patawlaw. Gian Resisyo, salamat gid. No? Thank you gid. Ayos, sige. Dali gid lang mga kaaksyon na standby anay. Manong balik kita sa diri gid lamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa Subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi dati ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon o Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 4 ng aton oras. Sige kadtuan tanay balita ni Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Birthday boy. Happy birthday Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, happy birthday. Na? Nukpo magpahamtang mag-deploy sang kapulisan sa mga patyo sa probinsya. Kaya matamat tagid man siguro sining mga inadlaw na kay ti wala man sang sirado man ang mga patyo sa November 30 lang gani, iban 29 lang gani mo. Depende man naguro sa LGUs until November 2. Kag amay ho nga ginakusaran nga nag-rape sa iyang manak nagikog patay sa Banwa sang Calatrava. Ibaloon tang balita, detalye sining report. We have Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Yes, Aksyon Rex, salamat yun, ano. Happy birthday. Ika-tracy mo pa man lang, Correct. Parang da sila yan. Basta ika-tracy mo pa lang, Yes, salamat yun sa Ginoo, nga alive kita, Aksyon Rex, ano. Aksyon Rex, sa October 25, mag-deploy na sang kapulisan ang mga tagsa-tagsa ka mga police stations diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga patyo dira sa ila sining lugar. Ini sunod diri sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang deputy spokesperson sang NOCPO. Kay nagapati sila nga sa mga 25 na tubtob mag 29 may magkalaladto gini sa patyo Action Rex. Tsakto tong mention mo na advance na sila kadto sa patyo kay ang 30, 31 sa Oktubre, ang 1 kag 2 sa Nobyembre sirado ang patyo. So na ginapresyum na sang kapulisan nga ara na sila. So ila pagahimuon Action Rex amo ang pagpangsaway sa wala nagasunod sang protocol or standards sang health compliance subong kon COVID-19 ang paghambalan. Sa Nobyembre 30, 31 kag Oktubre 1 kag 2
mas magtiner pagid sila ya sa patio bisan na sirado kay kung may ara sang mag-aabot ila gid ya papulion Action Rex. Hindi nila pagpasudlon sa patio kay suno sa ila may EO ang gobernador sang Negros Occidental nga dapat ipatuman gid nila. So dito naman sa Oktubre 3 iya pasaka at pwede gid ya makabalik kag makapanindi ang mga utod natin sa mga kapatyuan. Pero ara man gyapon kapulisan ta nagaayo gid lang sila nasundon gid lang ang physical and social distancing para masigurado Action Rex ang ila sining kabuhi man batok sining COVID-19. Ari si Donasco angot sini. From October 31st na is mag-deploy na po tayo ng personnel. Because today, there is numbers and I cannot give as of this moment kasi wala pa naman po tayo exact numbers. Yun lang po ang initially released sa ating mga COPs na in every city and municipality, magpapadeploy tayo from October 25 to November 4. So, ang ating police assistance desk will be visible as well sa mga secretaries po natin, no? In every city and municipality. And ang ating police who are conducting their patrol will be doing it as well. And since October 25 naman po Sir Brian hanggang October 29 and November 10, November 4, pwede po silang bumisita, no? Kasi nga, October 30 to November 2 pa naman ang closure. So, even the instance na pwede silang bumisita is we will be looking at the minimum public activity protocols natin. Action Rex ang portion lamang sa palayag ni Donasco para mahibaluan subong temprano pa ang pagsulundan sang kapulisan based man sa EO sa gobernador diri sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang dito iya sa Banwa sang Calatrava, isa diri ka amay Action Rex ang nasapuan na lang sa iya sining pamilya nga nagakabit na sa balayan kag may higot nga lubid ang iya sining liog. In short, ini siya ang naghikog. Ang biktima diri hinago lang naton ang ngalan pero ini nagaedad sang 35 anyos kag ini siya ang may ara sang live-in partner Action Rex. Sunod diri sa pamilya ila na gid na sapuan ini nga wala na sang kabuhi kag nagapati sila nga ini ang nagaanto subong sang depresyon matapos nga ginakusar ini siya nga siya ang ginatudlo suspetado sa paghimulos sang iya sining fit daughter niya o kon manak Action Rex. Padayon pa nga gina-imbestigahan karon sang kapulisan ang iban pagid nga motibo sang paghikop sining nasambit nga biktima. Pakarunan ko karon sa hapon kag sa gabi sa Bago may minor de edad nga na kuano kuryente patay gid ini. Kag sa Pulupandan may bangkay nga nakit-an dito sa baybayon nila. Nakilala naman ini amo ni siyang nadula sa Oktubre 16 sa nagligad gid lamang Sabado dira sa syudad sang Bago. Inang balita gikan sa Dokpo Aksyon. Brian Moore din nag-report una sa balita sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang galing pagpamati. Nag-monitor si Vice Mayor Vice Mayor Ayan Villaflor, no? Vice Mayor Ayan Villaflor sang Moises Padilla. Salamat gid Vice sa imo sining pag-monitor, no? Paringala na bales o gatamyaw lang kay Primo John Cordoba sa Kabangkalan from Primo Alan Navales. Sige. Ayos kay Chad Feria kag kay Kagawad Jofred Zapanta dala sa Barangay Robles, La Castellana, may lang pag-monitor sa sining oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Life extension na
Eden Abuso ga standby ini may kang tanan sa deployment sang mga kapulisan sang Bacolod City Police Office para sa Undas 2021 daw pasado na kag ti mga sementeryo temporaryo nga pasiradan. Yaring kauntan sang report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex na na mag-deploy sa kapulisan kag magpahamtang sa police assistance desk kag magapadayon ang police visibility and test kag sa adlaw sa temporaryo nga pagpasira sa 13 tanan ka mga sementeryo diri sa syudad ng Bacolod. Sunod kay Bacolod City Police Office Director Colonel Tomas Joseph Martir, base sa executive order nga ginpapawag ni Mayor Bing Linerdia, Oktubre 30 tugtog Nobyembre 2 temporaryo pasiradaan ang mga sementeryo apang ginapaabot nga antes ng pagpasira, magapadulong na mga pumuloy sa sementeryo para bisitahon ng ilas sining mga himata. Rason nga magapahamta na sila sa police visibility para i-monitor ang pagwasulod sa mga pumuluyo. Sunod kay Martir, nagadepende sa kadakuon sa sementeryo kung pila ka pulis ang iga-deploy sa nasambit niya area. Pumatinaton si Colonel Thomas Joseph Martir. The closure, the temporary closure of our cemeteries from October 30 to November 2, we will still deploy police assistance desk sa mga cemeteries. 13 cemeteries all throughout Bacolod. Butang tagay po na sa police visibility. Hindi lang during closure, but before and after, butangan na. Usually, pag close na siya, before, masulod na sila, or after, diyan ang magdagsak ng tao. So, before and after, butangan na. Balita rin sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eden Abuso. Una sa balita ng aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta conservation ang problema ninyo. Balaw ka, ang constipation is a mother of all diseases ini, no? Ariyo gintingob nga porsaho sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon Roger Gotib mapakadista na manglugayawan ta dito. Ini may kang tanan sa 5,000 ka dosang Pfizer vaccine balang ginatinguan nga mapaubos sa sining simana para sa mga katauhan dito sa siyudad sang Cadiz. Ato ni baloon sa report ni Aksyon Roger Gotib angot sining balita. Daligid lang, no? Aksyon Roger. Sa detalye, we have Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex mayara 5,000 tanan ka mga doses so kon sa 5,000 dose ang mga vaccine ini ang Pfizer nga ginatinguhan karon sang local government sa siyudad sa Cadiz kag sa City Health Office nga ini ang mapaubos sa kining simana tungod may naka-standby naman nga 10,000 ka doses naman sang Sinovac nga ara sa probinsya nga kuhaon pa. Bangod sini nag-double time ang mga vaccination team may ara sa arena, may ara managagwa sa mga kabarangayan sa mga schedule karon nga adlaw tub-tub pa sa palabuton nga Sabado. Ini ang payag ni Dr. Maria Victoria Ibanez, ang City Health Officer sa siyudad ng Cadiz. Sa ito nga location na nag-abot nga Pfizer, 5,000 na 750 na siya mo.
Ang among din na problema, so mga patient sa Sinovac kay may ara kami waon sa province na 10,000 ka vaccine. Naman ang Pfizer, ganun sa bamba hindi na kung makita nyo sa arena, daw wala ginutok. May amon daw kabudlay na ibaligyan ng Pfizer. Napagdaya ko ng Sinovac kasi may magid mo may bias, may isang aton mga nga Pilipinas sa Sinovac. Pero amo lang na silang namon. Itry din namon, may dala naman namon sa mga bukid nga lang bilang ang bakuna, hindi lang tayo magpili. So ang payag sa city official sa siyudad sa Cadiz nga sa karon, duwagi mo lang gani ang tasaw sa mga pumuloyo sa Pfizer kasi subong yutay lang ang nag-walk-in sa arena, that is why nga nag-move na sila pakadto sa mga kabaranggayan. Pero sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez, yara naman sa mga sobra 40,000 ka mga kalisenyos ang mga nabakurahan base sa ila sini nga record. Sa estimate sa subong yung mga 44,000 to 45,000 na panyulog ang matagaan. Including na daw ang fully vaccinated kag ang partially vaccinated. So daw tunga-tunga. Kung may ata mga 44,000 o mga 22,000 o 24 fully vaccinated, ang hapli mga partially vaccinated. Nagaparay sa gihapon na Action Rex ang vaccination rollout. Bisan pa may kabudlayan tungod nga nagaskadto na sa mga kabaranggayan ang mga vaccinators. Sa aton sila nga mga ka-aksyon, nga balang report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Guti mag-report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Kay Iboy Sarabia, may lang pagpamati. Kag kay Tito Onyok, perming nagpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat gid Iboy Sarabia. No? Kag kay Kano Orita, happy birthday lang Aksyon si Aksyon Brian. No? Sige. Thank you gid dalin sa kay Kano Orita, no? And Sonia Agravante sang Barangay 6 Pamilya Gulingay, may lang pag-monitor Sonia Agravante. And sa kay Chona Natuel Obida, no? Chona Natuel Obida. Kay Dines Richard Tiboroma, malang pagpamati Jan Acosta, salamat gid kay Inday Ivy Alvarez. Thank you gid, no? Ga-monitor man si Ate Kim Iriman, Francisco Guangco. Thank you gid kag GCD Binagracia kag Arnel Halico, no? Thank you gid. Salamat gid. Ayos sige dali gid ang mga kaksyon san bayan ay matagtapila ka mga commercials. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod, 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 ka dekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalanan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagtamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtamog isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga
kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon ng ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagino, no? Nga ang baka! Totoo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack Balaan tirador, aral na sila sa palibot naton. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog gamwa. Sa
anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong siring pangalagad mga kaaksyon. 67 na lang ka adlaw before pa man mag-Christmas Day, kag 74 days before pa man mag New Year's Day mga kaaksyon. Sige, karon nga adlaw ti pag-goodbye na kita diri sa atong siring pangalagad, ha? Standby na sa This Is My Life. Sunod sa diri lamang madugay, temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon ang Defensor sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo si Aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.